Ginsabat ni Iloilo City Lone District Representative Julian Jamjam Baronda ang mga panamangkotano ni Mayor Raisa Triñas may kangtanan sa mga delayed kag palpak nga flood control project sa syudad. Sa interview sa nga Bombo Radio kaya Baronda, iagin pahayag nga pila pa lang sa katuig nga nagapungko sa pwesto. Samtang ang amay ni Raisa nga si former Mayor Jerry Triñas ang masobra duwa ka dekada na nga nagapungko sa syudad. Gintuad maniya nga hindi ini ang tion para magtinudluana ang mga opisyales nga ginasaligan sa mga tawo nga makasulbar sang problema sa syudad, kundi tion ini para tutukan ang nagataas kag nagadamo nga mga problema. Suno pa sa kongresista nga wala sa nagapangita sang excuse sa mga nagakatabo sa proyekto sang DPWH. Bilang kongresista sang 1st District, bangod hindi man sa ang nag-implementar sang proyekto apang ang ahensya sang gobyerno. Antes ni may post si Mayor Raisa nga nagasiling nga gina-divert ni Baronda ang isu. Ang matuod nga concern sa mga Ilonggo subong sano sa alkalde amo ang status sang iya mga proyekto nga mo sano sa iya ang wala na kompleto, hindi magamit kagang iban ghost projects. Pahayag ni Mayor Raisa dapat nga sabto ni Baronda ang tadlo nga pamangkot kung sa diin ang matudod nga benepisyo nga gindala sa mga proyekto sini para sa Iloilo City. Yari ang sabat ni Baronda. Anong ginawa nila nga excuses? Nga nag-excuse kita, daway magkitaga-excuse. Ang aton nga pamangkot sa sabat sila pamangkot is kinahanglan naton magbinuligay sa panahon subong. Hindi kita magtudloanay. Ano nga excuse yung ginawa nila? Kaya hindi man ako sekretarya sa DPWH. That is why I really support sa panawagan sa presidente, transparency and accountability. Hindi man po tayong nag-implementar sa project. Ang ahensya sa gobyerno implementar ang DPWH. Ang importante dira subong nga kita nagasabat sa panawagan sang pumuluyo nga nagahibi na sang pila ka tuig nga sang pila na kadekada wala gyapon masulbar ang problema sang baha. Gintuad man niya nga hindi madali ang pagsulbar sa problema sa baha sa syudad. Kaga importante sa iya nga naumpisahan na ini kay kung hindi siya, sino pa ang magabulig sa pagsulbar sang problema. Dugang paniya nga dapat nga paimbestigaran ang kabugusan nga mga proyekto sang pungsod parte sa flood control kag hindi lamang diri sa syudad. May ara ni investigation, hulaton naton ang investigasyon. Kay nagapatigid kita, nga kinahanglan tanan. Yara sa gobyerno are answerable. Let us not point finger to anyone. Now is the time for us to unite. After all, this is not for us leaders. This is for beloved people whom we promise to deliver sa ilang gusto. Sino nagatago? Do ang dokumento, ara man na sa DPWH nga magatago ako. Dito ka mo pangayo, kay open man ina. Di ba la? Hindi ko kaya kaintindi nga ako ila. Basi nalipat siya, basi abi niya siguro mayor ako. Hindi ako yung mayor. Nabalikan ang dugang pahayag sang kongresista. Sa statement naman ni Baronda nga nagasiling nga masobra duwa ka dekada sa posisyon ng anay alkalde nga si Attorney Jerry Triñas apang napaslawan manining sulbaron ang problema sa baha. Ginpahayag ni Baronda nga sentimento ini sang pumuluyo kag palaagyan lamang sa agod nga mapautwas ini. Hindi na ako nagambal, pumuluyo niya nagambal, kasi kung jam-jam nagapamati, malakag nagatingwa man dala pundo. Hindi man kita engineer, pero at least gatingwa kita, basi man sa data, basi man sa feasibility study, sang DPWH, nga kinahanglan, gid nga punduhan. Let us not act tomorrow. Tandaan gid na ninyo, babalugid ka mo pumuluyo sang inyo nga congresswoman. Nga tingwa gid lang gid kita para nga madalang proyekto para sa bat. We want to be the solution, not your problem. Nabalian ang dugang pahayag ni Iloilo City Lone District Representative Julian Baronda.